Mga kapugso sa Bacolod City naman, mga furniture shop sa Barangay 27 nga nagasablag sa dalan nagpanghimos na. Samtang sidewalk vendors sa Libertad Public Market, ginmanduan sa Bacolod City LGU nga maghalin sa ginapwestuhan. Yaring balita nga itong gintutukan. Kahapon ang plaso sang Walutanan kabalalgyaan nga nagasablag sa dalan Emilia sa Libertad Public Market Annex Building. Una naging panaban sa Bacolod City Legal Office ang mga vendor nga gamiton ang ila pwesto sa sulod bangod kun magapabilin silang magpakatiga, bawion na lang inisang syudad kag itugyan sa iba. Ang ila depensa, pigaw ang baklanay sa sulod. Daw ka nga ginalangawan ang mga manugbaligya sa annex bangod wala man nagasulod ang mga manugbakal nga naanad mangumpra sa kilid dalan. Si Avelino nga manog lang ka, nagarisgo sa dalan sa baylo nga magnganga sa sulod sang annex building. Kung madakpan, ti sure, pero kung di madakpan, ti maka-income ka man, kaya baka bakal-bakal bugas ang sudani. Palaligban man para sa mga manugbugas ang mga kahimtangan kung magbalik sa sulod bangod tuman kakitid sang dalan sa annex. Maluwas pa sa maggamay nga pwesto. Ay, tiyo ano among ko nun dire? Kada ko pangadaan sang bayranan namon. May business permit, may opisina kada bulan. May kung gabay lang, kadalang ko. Perde gid sa sulod. Yes, oo kay try kami pag-close ni. Gamay gid as is gamay gid ang income. Sa pulon, ang 8 ka vendors ng LGU sini nga simana. Tion mahawanan na ang gutter, iplastar naman sa tabok sini ang night market nga prioridad ang mga wala nakakuha sang pwesto sa sulod. Hindi man tanan na ayo nila i-consider namon kay karon tiway na ni katapusan na ayo ay karon. Sa tion nga wala na sa nagabaligya sa gwa, ginalauman sa LGU nga mapilitan ang mga manugbakal nga hakson ang pagbago sa libertad kung sa diin mas plastado ang operasyon sa merkado. Samtang nagamatumato na paghimos sa ila mga baligya ang furniture shop sa Barangay 27 nga nagasablag sa dalan. Una na ginpandaman sang LGU ang mga nagasablag sa dalan nga kumpiskahon ang ila baligya kung padayon nga magpasaway. Pag mga mitigalapaw, sinay nakurit ang bal nila niyo. Kag dayon ang traffic, kari ang bangga, mega word lang niya, mga slakyan, pusiling na sa furniture, wala. Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition.